Ang dingding sa sining structure do isa ka dako nga art piece. Nagaagaw-agaw ang red, white kag black nga colors ng tiles. Mapati ka bala nga himo ini sa mga HDPE kag PP plastics pareho sang taklobs ng soft drinks kag bottles ng shampoo. Imbis nga magdugang sa nagatinangkas-tangkas na naton nga basura, nangin dingding sang sini nga facility sang plastic project sang Peace Pond Ecotourism Events and Learning Center sa Barangay Inclaro sa Banwa sang Binalbagan. Mapag-on kag matahom tulukon, hindi magsulod sa pinsar mo nga basura gali tani. Sa diri mismo nga facility, ginatudlo kung paano inihimuon. Ang ini nga mga tiles, waterproof, fireproof, hindi maanay. Wala labot sa sini nga mga tiles. Ang ini nga yaho nga wala nagakabuka kag mga baso ang himo man sa mga plastic bottles and cups. Mas tig-a pa sa ulo sa nagapamilak sang basura bisan diin lang. Ginahimo man ini nga plaque pareho sini. Istorya ni Kex Osmeña Urbida, ang co-founders ng Peace Pond. May mga LGU, private organizations, akong companies, bisan gani mga estudyante nga nagatour diri para matun-an ini kag ma-apply Manila sa ilang lugar o kun sa ilang mga kumpanya. Any or kahit small organization, ang para sa kay Bishop Jerry, it's the Lunhao Recycling Facility in San Carlos. Hindi siya LGU based. Kung LGU naman, may ara kita Sagada, may ara kita Davao Oriental, may ara kita Iloilo, lain-lain. So they come here, matuon sila kung paano iset up ang plastic project sa ilang lugar. Gina-shred ang mga plastic bottles kag mga taklob. I-shred natin or i-galing natin sa aton shredder. Ang namin sa shredder ay inapagamay niya ang space. Gina-mold, ginasulod sa oven. Isulod na to ang nagaling na plastic. Isulod dira sa molde. Tapos si taklob, positive, negative ang aton molde, no? Duha ka parte. Pagsulod sina, isulod na naton sa aton oven. Mano-mano ang pag-mold. Okay, pagka-press na, patiniron kadali, pagka-abri, tapos, dinner na sa pila ka minutes, kuminsan, less than 5 minutes. Kag, jaran, ang pinsarta nga basura na lang, bowl na kag baso. Sa sininga parte sang dingding, abi mo may isa pagid ka wall art. Do gold ang color nga may accent pero mapati ka bala. Plywood lang ini, kagin pangbuhuan kagindaskan sa mga plastic bottles ng soft drinks. Ini ang ginatawag nga eco cooler, isa ka technology halin sa Bangladesh nga zero carbon footprint o kung wala nagagamit sang kuryente. Lantawa bala ang likod. Kung nangatubangan lang lantawon mo, hindi magsunod sa pinsar mo nga basura naman tani pero napuslan gid. Ang sayan sa likod sini, kung dako ang buho, init ang hangin. Pero kung gagmay lang ang buho, mabugnaw ang hangin nga nagasulod. Ay, imo kamot, ay imo palad, butang mo sa tubangan mo. Abrihi mo baba. Punta bala. Init. Pagamay ang imo baba. Tugnaw. That's the science. Ang hot air, sagwa, Dako. nagasulod, pagpagamay, it raises the temperature by 2 degrees. How does it work? Yan siya. Daga pang bakal sila sa mga plastic bottles nga natinluan kag napamalana sa presyo nga 6 pesos kada kilo. Si Doris nga isa man ka farmer sa Peace Pond, nagalibot sa Banwa sa Binalbagan kag nagapamakal sa plastic bottles sakay sa e-bike. Sa 14 pesos fully charged na ang e-bike kag makalibot na sa Banwa para mangolekta sa plastic. Hindi lang plastic bottles ang gina-convert nila nga basura sa mapuslanon nga mga bagay. Ari, lantawa. Katahom sang kolor di bala. Ini ang mat o kun banig nga himo naman sa gingganchilyo nga mga sandbags o kun mga plastic nga pila pa ka dekada antes matunaw. Inabayran namon mga babae, di 500 para obrang di basura lang. Tapos hapos ang dahil kay hindi na iya ang iya nga. Pero kami na continue tani no. Ang hook, dako. So di ba ang crochet gagmay, sakit na yan. Ini ang sus. Sa mga merkado na. Sando bags. Mo ginata ni sa kapos lang gid sa no.
So isa ka bilog ka plastic, isa ka muna, di ba na? Hindi man, Oh, suso. Gina-strip na, ginautod na siya namon. Ang isa ka plastic bag palabaon namon. Tahom niyo. Pwede din magamit sa mga evacuation centers kay para mahigdaan sa mga biktima sang bagyo kung paglupok sa bulkan. Ang plastic nga nakahilo kung tani sa mga isda sa dagat o kung nagabara sa drainage kag nagatuga ang pagbaha, nahimo sa isa ka bagay nga mapuslan kag katahom lang tawon. Ari pagid ang isa sa mga dapat naton tandaan. Hindi pagamiton sa pagkaon kag ilimnon ang 3, 6 kag 7. Diri sa Learning Center sa Plastic Project, ginatudlo sa aton ang mga plastic bottles nga may standard gili nga numbering sa idalom para mabalaan kung ano nga klase sa plastic ini. For example, ang PET o kung ang number 1 nag-refer sa plastic bottles ng soft drinks kag tubig. Ang number 3, 6 kag 7 naka-red kay man ang ini nga mga plastic ang hindi nagakadapat butangan sa pagkaon o kung tubig nga ilimnon kay delikado sa aton nga lawas. Number 6 is the worst. Styro. Styrofoam is actually polystyrene. It's a carcinogen. That means it's human, cancerous to the human health. Reproductive organs and leukemia are the worst from polystyrene. And they should never be used for food. Hasta subong, gausar patagyapon styrofoam sa aton pagkaon, sa aton nga kape. Kape, isa pag Asa subong. Susubong sa banwa sa Sabi, labangan. sabi mga patay, usually styro nga cups. Exactly. Masunod ka na sa mapatay eh. Exactly. Ipod ka to. Now we know. Pila lamang ini sa mga kadamo nga mga bagay nga ginaubra kag ginatudlo sa mga bisita diri. Pero hindi lang solid waste management ang ginakausa sang Peace Pond. Nagaduso man sila sang organic farming. May mga farmer groups nga nagatour diri sa ila para magtuon sang healthy kag nature-friendly nga pamaagi sa pagpanguma. Parehos na lamang sa sininga rope pump. Ang tubig nga halin sa bubon, ginapasaka pakadto sa mga pipe rekta sa mga drum, kagalin sa mga drum, pakadto sa hose para sa drip irrigation. Iyog yan na sang wheel na sa babaw, automatic nagasaka. Ano man gasaka ka na, og man ang imang kalat. Oo. Amo siyang ga-push yung tubig sa Saka. mga blue. Tapos ang masalod pakadto sa amon to nga Sa drum. Pasunod itong tubig na. May ginatawag man nga arado bisikleta. Pinaagi sa sininga guba na nga bike, maarado ang duta. Guys, ako lang niha, hindi ni Karabaw. Ari pagid, ni kay balo ka mo bala nga magluwas sa kalamay halin sa tubo, may ginatawag man nga cocoa sugar. Ang apas o kung duga halin sa lubi, antes mangin langgaw o kung tuba, ginaluto nga daan para mangin kalamay. Antes siya maging antes siya maging langga or antes siya maging tuba, no? Ang importante lang sila nga dapat fresh, no? Halin sa pagkuha sa mananggiti, pagpanao, kailangan priskagi kayong apas para maluto mo siya. Kaya kung hindi kag sumala ka lang sa oras, ay ang guwa sini is butong-butong. Ang cocoa sugar, ang isa ka klase sa kalamay nga pwede sa diabetic, kay may manubo nga glycemic index. Manubo ang sugar content sini. Kung kumparar mo sa kalamay sa tubo nga 95, iniya ang iya sugar content 35 lang. So very good gini siya for diabetics. Kag may mga cholesterol nga problema, baw. Halin sa pagsaka sang mananggiti sa mga lubi, ginihingagaw na ang apas butang sa kalaha kagin painit. Gingalo ini ni Manang Celia tubtub nangin. Charan! Kalamay na after 30 minutes. Kag may pangkalamay sa kape pero healthy sugar. Sa Peace Pond, natural farming kag solid waste management ang ginatudlo. Suno kay Jet Orbida, ang isa man sa mga co-founders ng Peace Pond. ATI o kung Accredited Training Institute na sila o kung accredited sila sa Department of Agriculture bilang isa ka institusyon nga makatudlo sa organic farming. So, license kami na magtudlo about organic farming, integrated diversified farming, about the coconuts, anything na kaya namin, na specialized na namin, like pati yung we can also teach about the mushrooms, we can teach about yung napanood nyo yung cocoa sugar, VCO, we can do that. Learning site level 2 na sila. Isa man sila ka-license nga farm tourism site sa Department of Tourism. So, lisensyado rin kami ng DOT as a farm tourism site. We are the first in Southern Negros
na ma-certify as a farm tourism site for the past siguro 7 years. This Local and foreign tourists nagakadto diri sa ila para tun-an ang ilang nga sistema. Ang luyag nila nga kung anuman ang matun-an sa ilang nga mga bisita diri, i-practice ba nila sa ilang nga mga lugar o kung kumpanya. Gina-replicate na ini sa nagkalinlain nga mga probinsya sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Initanan, ila ginahimo para sa aton palibot kag sa masunod na henerasyon. ang lupa ay hindi yan sa'yo. Hindi yan ikaw nagmamay-ari. Hinira mo lang yan sa next generation. Eh. So what do you do? I think it's an Indian phrase. So what do you do? Pag may hiniram ka, dapat pag sinuli mo, maayos pa rin. Di ba? Well, if I ask you a question now, maganda ba yung isosoli mong lupa sa next generation? Hindi pa. Hindi. I don't think so. With all the basura and the pollution, right? So in our own small way, we're trying to do something good for the next generation. Kung luyag nyo nga mag-tour man dali sa Peace Fund, mag-contact lang sa ilang nga Facebook page. Hindi mang imposible ang pagtindog sa aton nga palibot kung pipila lang ka mga persona ang nagaobra sini. Kada isa sa aton may responsibilidad nga tipigan kung ano pa ang may ara kita sa aton nga palibot. Ang nagalala nga mga kalamidad, isa na kapalatandaan nga mag-double time na kita sa pag-ipig sa palibot kay nag-aamat-amat na panukod si Mother Earth. Padayon lang sa pagpanglugayawon, ako si Romeo Subaldo, kag iniyang Tripping ni Romeo.